Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Hesukristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo, nga ginpanamkon sa gahom sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay kag ginlubong, nanaog sa mga impyerno. Sa ikatlo kaadlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Umayab sa mga langit kag naglingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakaripa siya liwat sa paghukom sa mga kabuhi kag mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsukuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Hesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, na binagid ang medako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Pamalandungo naton karon nga adlaw ang mga misteryo sang kalipay. Hinahalad namon ini nga pagrosaryo o Ginoo para sa mga masunod nga intensyon. Ang nauna nga misteryo sang kalipay amo ang pagpahayag sang aton Ginoo. Ang Dios nagpadala kay San Gabriel Arkanghel sa pagtunda kay Maria sang iya plano para sa aton kaluwasan. Ang Ginoo may nagakalain-lain nga mensahe sa tagsa-tagsa sa aton nga nagakabuhi diri sining kalibutan. Ayhan may mga grasya siya nga ihatag sa aton. Ukon mga bagay nga ipahimo sa aton. May mga kasakit kag mga pag-antos nga ipadala sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Hesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, na binagid ang midako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikaduwa nga misteryo sang kalipay amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Do ano katahom sang kabuhi kung anang mga katapo sang panimalay nagahang panay. Ang Ginoo naghatag sang tagsa-tagsa sa aton sang iya natungdan nga panimalay. Magdangop kita sa iya paagi sa iloy nun nga pagbulig ni Maria. Ang pangamuyo kag pagigugma magkaupod nga nagapabakod kag nagapatubo sang tagsa katapo sang aton panimalay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampong kami nga makasasala,
niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsukuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Hesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, na binagid ang midako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikatatlong nga misteryo sang kalipay, amo ang pagkatao sang Ninyo Jesus sa Belen. Samtang ginauyata ni Maria ang lapsag nga si Jesus sa iya mga butkon, ginapakita niya ang labing dako nga gugma sa iya anak subong man sa Dios nga nagpadala sini sa iya. Ang aton paghigugma sa Ginoo nagapahimpit sang aton paghigugma sa aton isig katao. Ang aton mga kabataan ginhatag sang Dios sa aton. Gani aton sila palanggaon, tatapon kag tuytoyan sang mga mayo kag Kristohanon nga pangabuhi. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subong nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Pagdili mo kami padaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsukuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Hesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, na binagid ang midako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay, amo ang paghalad ni Maria kay Jesus sa templo. Si Maria kag Jose nagpakilala sang ila pagkamatinumanon sa kinabatasan sang mga Hudeyo sadto nga panahon. Pamalandungon naton ang maayo nga mga bagay nga ginatudlo sang Santa Iglesia kag sang aton mga katigulangan para sa kaayuhan sang aton kaugalingon, sang aton panimalay kag subong man sang aton isig katawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunuuloson mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsukuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Jesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga makalag sa langit, na binagid ang midako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay, amo ang pagkadula ni Jesus kag pagkakita sa iya sa templo sa tunga sang mga doktores. Ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus nagapahanumdum sa aton nga sa kabuhi sang tagsa katinuga diri sang kalibutan. May tion sang pagkadula kag pagkakita tungod sang iya padayon nga pagtubo kag pagbaylo. Sa aton pagtuluuhan Kristiyano, samtang kita nagatuon, nagapamangkot kag nagapamalandong ng kabuhi nga espirituhanon, aton matukiban ang bag-o nga mga kahulugan kag matuod nga kalipay sang kabuhi. Kung mahampan naton ang katuyuan sang Ginoo sang iya pagtuga sa aton. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan singkanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaran mo kami sa mga salaan namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa panulay, hinunuuluwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo kami nga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ni kamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsukuran, karon sa gihapon, kag sa mga tuig sa katuigan nga tanan kapaypa. O Jesus ko, patawara kami sang amon nga mga sala, luwasa kami sa kalayo sang impyerno.
Dalha ang tanan niya makalag sa langit, na binagid ang midako nga kinahanglan sang imo santos nga kaluoy. Ulabing puti ang kasing-kasing ni Maria, isu ang mga makasasala. Magimaya ka reyna, iluy sang kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Magimaya ka, nagapangalaba kami simo mga pinanubol nga anak ni Eva. Nagapinakul kami simo, nagabakpo, nagapanangis ning duta nga luwaan. Alamagalang po ilingid mo samon nga mata nga maluluyon. Kag sa ubos ang pagtapos ang pagsubol mo sa amon, ipakita mo samon si Jesus, bunga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahinuktugon, o matamis nga ulay nga Maria. Igampo mo kami, o santos iloy sang Diyos, agon mangintakos kami pangatagan sa pinanakta ni si Kristo nga amon Ginoo. Amen. O Dios, tungod sa kabuhi, kasakit, kamatayon, kag pagkabanhaw sang imo bugtong anak, ginagom mo para sa amon ang mga dulot sang kabuhi nga walay katapusan. Nagaampo kami, kabay nga ihatag mo sa amon nga nagapamalandong, kag nagapangamuyo sining mga misteryo sang santos nga rosaryo ni Santa Maria Berhen, nga amon masunod ang iya ginatudlo, kag mabato ng iya ginapanaan. Paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.